Madamo ko sa aton ang nasadyahan o kung na-excite kung imo mabalaan ngang imo upod sa obra mapuli sa Pilipinas para magbakasyon niya. Kabalo ka mo kun nga Kaya syempre, ang aton nga mga padala kag ang aton nga mga tugon tagalumapaw na ya. Tani, hulat-hulat lang kamo kung ako mismo magpamangkot sa inyo halin sa akon kabubuton. Day, may padala ka? O kung may gusto ka ipabakal sa Pilipinas? Amo nang inyo hulaton, hindi kay kamo pa yang madimanda sa akon. Parehos abi, ang iban mahambal, Jay pwede 5 kilos ang imo bagahe akon lang. Kay padala kong isa ka karton nga pasalubong para sa pamilya nakon. Ay, di katahom. Ako ya, wala pamilya haw. Kag manong pamilya, kuya kay wala pasalubong mga nga. Miyara man ang imo nga amiga nga kada puli ka maminsahe. Day, pwede ko kapadala. Magbalik ka, day, pwede mapadala sang amuni. May listahan pa siya. Kag ang listahan niya, day, laba pa sa listahan sang utang ni Chay mo Gloria. Pero sang siya ang nagpuli, ba, wala kaya kabalo kay sikreto kuno nilay. Kampiyon. Sang imo naging mensahe, bawday nagpuli ka, wala kang nagpabalo-balo. Nag-reply, bawday surprise, arin ako des Pilipinas. Di ka namin isang gagaya. Ikatatlo, day. Sila na nangayos ang pabor, sila piya makaperwisyo sa imo. Mahambal ka nga meet up aga pa kay alas 10 ang akon nga flight sang aga. Ang tonto nagabot alas 8:30. Pag abot sa airport, syempre mamukad ka mo sang imo nga bagahe kay isulod ang iya nga mga padala. Kunti ka hasol, gidya. Kagang pinakaulihi, ini sila ang damo pinabalaan. Diktahan ka pa nila nga dapat Jay ihan carry mo gid ha kay basi madula. Hindi pag isulod sa imo nga luggage kay basi magkalaguba. Ikaptan mo gid nga importante gid ina iya. Nagpadala ka pa, ikaw pa ang damo sang reklamo ya. Tidiin ang hostisya. Amo na gani kon kisa, naghambal ko nga ay sus, mayo pa ya nga wala ka sang kilala. Kay para hindi ka magbarakintol sang ilang nga mga padala. Gani mga day, ginapabalo ko gid sa inyo nga teacher ang akon nga career, hindi kay courier. Kay man kung mag-inamo sina permi, baw Diyos ko, do ka nami, ginaya kumus-kumuson ang imo nga lampingasan nga nawong. Ay, Diyos ko.